Top 8 sa drugs watch list, dakop sa syudad sang Bacolod. Yaring report. Ginpakit ketrehas ang barker niya si Joseph Calinaw ukon mas kilala sa alias Kabo, sang barangay Singkang Airport, syudad sang Bacolod. Ini matapos madinalag-on niya na baklan sang illegal nga droga. Madugay nangyayari sa watchlist ang Police Station 8 si Kabo, kag makapila na kabeses sing tukhang apang wala nagsungka. Nga i-prioritize gid ang kampanya naton, labi na gid ining mga watchlisted wherein nga nag-operate sa area gyapon. So, to the fact nga gintukhang na, ayo na nga mag-surrender kag wala nag-surrender. Apang para kay Kabo, kampante ini nga magatubang sa kamera bangod ginapanindugan nga wala nagahupot sang droga. Galing ilay guro tripping na guro nilay. Wala sila lakpon bra muna na ikaw na kuno nila. Kibot ko to dahil nga muna to ginimo nila sa ako niya. Dugang pa sini, ginapaigo sang iya pamilya ang sensilyong ginakita sini sa pagpasaka pasahero sa paradahan. Basta guro brown mo, isa nga dalakpon bra. Ang dalakpon na taniyang dagko taniyang ako niya dito sa tas banago taniyang adto. Ang napasakap sa hero, di mong tripan nila. Kabahin man si Kabo sa listahan sa Intelligence Division, butang nga madugay na ini nga under surveillance. So, may ara man mga watchlisted nga aton nga na monitor nga nagasigi, and then may mga newly identified nga mga drug personality wherein sila niya muna sila nagbululos sa aton nagkaladakpan ng mga subject sa watchlist naton. Nakuha diring 3 ka plastic sachet sa ginasuspetsyon shabu nga nagabalor sang makapin 20,000 pesos. Inina ikaduhang operasyon, batok sa mga suspect. Upod si Reynald Castillo, Adrian Prietos. 1 Western Visayas. Number 10 sa drugs list sa may Talisay City, dakop sa panibago nga buy-bus operation. Parokyano sini, lunsay mga kabataan. Wala nakapalagyo pa ang 26 anyos na si Junjun Magbanwa Iglesias sa Barangay Zone 5, syudad sang Talisay matapos nagdaho sa ginasuspetsyon droga sa pulis nga nagpakilala buyer. Si alias Wasak ang ikapulo sa bag-o nga drugs list ng Talisay City Police Station. Anong tanan ka sachet ang nakuha sa suspect, lakip ng buy-bus item kag marked money nga 500 pesos. Si Wasak ang isa sa mga prioridad sa kapulisan bangod sa iya transaksyon sa mga kabataan. Una na ginmando sang bago nga provincial director nga tutukan ang illegal nga droga. The Provincial Anti-Drug Abuse Council in conducting barangay drug clearing program as a support unit of PIDEA 6 being the lead agency in implementing this program. Continue lang po natin, i-intensify lang natin yung sa directive niya. Intensify natin yung mga activities natin. Insige naman yung indala sa Police Regional Office 6 ang suspect agud matigayon nga mapasakaan sang kaso sa paglapas ng RA 9165 si alias Wasak. Upod si Reynald Castillo, Adrian Prietos. 1 Western Visayas.